The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sini nga adlaw makita sa mga Hebro Kapitulo 11. Kag akon pagabasahon ang versikulo 8. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton mga Hebro Kapitulo 11, versikulo 8. Bangod sa pagtuo, si Abraham nagtuman sang gintawag siya sa pagkadto sa duog nga iya batunon nga panublion, kag naglakat siya nga wala makahibalo kundiin siya makadto. Ginakabig ang ini nga kalantahon, Hymn of Prayer, kalantahon sang pangamuyo. Kag ang ini nga pangamuyo ini para sa aton langitnon nga amay nga siya amo ang magpangulo sa aton niya nga tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Lead us, O Father. Kagkabay pa nga amuman ini ang aton gid nga pangamuyo, nga ang aton nga amay, langitnon aton nga amay, amo ang magapanguna kag magagiya sa aton. Kay nebaluan aton nga ang dalan nga iya nga ituytuyan kita amo ang dalanon sang kalinong. Kag nga sa diin, kun wala ang iya nga kamot nga amo ang nagagiya sa aton, matalang kita, madula kita sa mga banas, kag subong man nga ang pagpangduwa-duwa, kag ang kasubo, magapabilin. Apang nagapasalamat kita nga paagi sa aton Ginoong Jesucristo, nga siya amo ang nagpayag, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Kag siya amo ang nagagiya kag nagaubay sa aton nga makapanglakaton kita sa dalanon nga gusto sang aton Ginoo nga aton niya pagalaktan. Kakatahom diri kay ang aton niya Ginoo wala lang siya nagtudlo sa aton kundiin kita maglakat nga mga dalan o kun ano nga direksyon ang aton nga pagalaktan, kundi siya mismo ang aton nga dalan. Siya mismo ang nagtudlo, nagupod kag naggiya sa aton paagi sa iya presensya. Kagatahom sa sina nga kamatuoran kay ikaw kag ako, wala kita sing sarang maymo kung sa aton lamang tawhanon nga kusog kabakod kag kinagman. Apang sa tion nga magsalig kita sa aton Ginoo, may ara kita kaisog sa pagpangabuhi, may ara kita kasiguruhan sa aton nga pagpanglakaton, kag bisan pa may paglaom kita sa aton nga palabuton. Lead us, O Father. Now padayon kita sa pagtuon naton sa pulong sang aton nga Ginoo kag sang tinalikdan nga adlaw. Ginsugdan naton ang paglaom ni Abraham. Kag subong sa paglaom ni Job, ang paglaom ni Abraham napasad, nasandig kag nabase sa saad sang Dios. They were able to hope because they were aware and they are knowledgeable of the promises of God. Amuman ini sa aton niya nga kabuhi. Kung ikaw kag ako may Biblianhon nga paglaom, ina tungod una sa tanan nakahibalo kita sang saad sang Dios, kag amo ini nga ginalauman naton niya tumanon niya. Kag ang pamangkot diin ang saad sang Dios, yara sa iya pulong. Amo ini nga sa ginaliwat-liwat naton nagatuon kita sang Biblia, nagapamalandong kita sa
sa kasulatan sa tinutuyo nga mahibaluan naton ang mga kamatuoran nga gusto niya ipahayag sa aton kag paagi sini aton nga malauman. Now isa man kabutang aton nga natun-an, hindi tanan-tanan niya saad para sa imo kag para sa akon. May mga saad nga para sa mga Hudiyo lang. May mga saad nga para sa Hintil. May mga saad nga para sa mga tumuluo sa ano nga panahon. Pero may mga saad man nga sa mga tumuluo sa sina lang nga panahon. So lain-lain gid ini. So dapat tibaluon naton ang saad sa Dios kag kun bala para ini sa imo o kun para ini sa iban, kag subong man nga paagi sini aton niya nga masiligan kag malauman ang mga saad nga gin pahayag sa Ginoo paagi sa iya balaan niya pulong. So ari sa aton pagbalik sa aton subong nga pagtuon, lantawon naton kung ano ang nakita naton kag makabig naton Biblia non nga paglaom. Kag sa ginambal na to, no, ining pulong hope, faith, believe, trust, they are related terms. Kag ang ideya diri nga may mga butang nga ginasaligan, ginalauman naton, ginekspektar naton nga tumanon. Kay ini nga mga butang nakahibalo kita nga ginsaad ini sa imo kag sa akon. Ti amo ini ang aton diri nga pagtuon sa pulong sang aton nga Ginoo. Kag ang isa diri ka butang nga aton subong pagapamlandungan amo ang paglaom, ang pagtuo ni Abraham. Ti diri sa Hebrews chapter 11 verse 8, bangod sa pagtuo si Abraham, nagtuman sang gintawag siya sa pagkadto sa duog nga iya batunon nga panublion. Ti ang ini nga dinalan sang kasulatan, makita naton nga wala na sang iban pa nga nagtulod sa kay Abraham sa paggwa sa iya dira nga duog nga ginatiniran, ginaistaran niya, kag magpanglakaton sa pagbaton sang duog nga ginsaad sang Dios sa iya, kun indi sang iya nga pagtuo. Wala sa kahibalo kung ano to ang duog nga gadtuan niya. Wala sa kabalo kung ano gid ang matabo sa duog nga ihatag sa iya. Apang isa lang kabutang nga iya kag patod siya, kag amo ini nasandigan sa ipagtuo, naginsaad ini sang Dios, kag ang Dios nga nagsaad sa iya, hindi magtalikod o kon magbutig o kon maghunos sang ginsaad niya sa iya. Ti balik kita, diin naton ini makita nga account, ang ini nga istorya, diin naton ini naibaluan. Maatras kita sa Henesis Kapitulo 12. Kag masugod kita dira sa versikulo 1 kag subong man versikulo 2. Ang ini nga dinalan nagpahayag sa aton, karon ang Ginoo nagsiling kay Abram. Kati amo ini ngalan ni Abraham. Ang una niya nga pangalan Abram. Kag ginislan ini sang Dios nga Abraham, halin ka sa imo duta kag sa imo kay mataan, kag sa balay sang imo amay, pagkadto sa duta nga akon igapakita sa imo. Kag himuon ko gikan sa imo ang isa ka pungsod nga dako, kag pakamayuhon ko ikaw, kag padakuon ko ang imo ngalan, kag mangin pagpakamaayo ikaw. Pakamayuhon ko ang nagapakamayo sa imo, kag ang nagapakamalaot sa imo, pakamalaoton ko. Kag sa imo pakamayuhon ang tanan nga mga panimalay sang duta. Ti ang ini nga dinalan sa kasulatan, makita naton ang una nga tion nga ang aton nga Dios nagpakigambal sa kay Abraham. Kag sang ginhambal niya ang ini nga mabutang,
sa makita naton sa pulong sa Ginoo. Versikulo 4, gani naglakat si Abraham suno sa napamulong sa iya sang Ginoo. Kag kun aton diri nga lang taon, naglakat si Abraham ini tungod sang iya nga pagtuo sa saad sang aton nga Dios. Kun aton bala usisaon sing maayo ang ini nga dinalan sa kasulatan, sa aton nya nga tawhanon nga paglantaw sang mga sitwasyon, daw kaalang-alang nga lantaw naton nga akin ang lanon gid nga maglakat si Abraham. Nadumdumo na to, no? Nga sang ginukman sang Diyos ang kalibutan paagi sa anaw. Ang panimalay ni Noah ang naluwas. Kagang isa sa mga kabataan ni Noah amo si Shem. Kag ang kaliwatan ni Shem amo ini nagwa si Abraham. Halin sa kay Terah, nagadto sa kay Abraham, no? Amo ini ang makita naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Kag diri naton masapuan ining promesa sang Dios sa kay Abraham. Kag paagi sini diri naton makita ang paglaom ni Abraham, pagtuo ni Abraham nga ang ini nga butang iya nga maangkon. Tri kun aton gid nga padaluman sang pangunauna nga akinanglanon gid si Abraham nga magwa kag maghalin sa iya nga duog, sa iya nga kabikahan, sa iya kaparentihan kag sa iya nga panimalay. Amo na makita naton sa pulong sa Dios, maayo man iya pangabuhi. Kag sa sadto nga panahon, ang iya gali iya nga balay digto sa Ur of Chaldees, hindi tiya layang-layang, hindi tiya temporaryo nga balay, nga tent, layang-layang. Kung hindi, bato na ini nga balay. Kag sa sadto nga panahon, but silingon sina nga permanente na maayo ang pangabuhi ni Abraham. San o nagahalin ang tawo? O kung butang naton, san o nagalayas? O kung nagatabog, no? Ginatabog ang tawo. Amo ini ang mga rasunes nga dapat magalin ang isa ka tawo. Ayan sa iya dira nga duog, sa iya nga kaparentihan o kung sa iya nga panimalay. Una gid, ti kun mapirdi, malutos kamo sa inyo mga kaaway. Isa ka ginharian, iya atakiyon ang isa man ka ginharian, kag kung mapirdi niya, ti wala mahimo ang napirdi. Kung palayason sila, ti wala sila mahimo. Malayas gid sila. Katulad sang ginatawag naton dira mga deportations kag exiles sa Old Testament, sa mga katawan sa Dios, sa mga Hudiyo. Katulad kiday Daniel, no? Kag sa iban pagidra nga mga Bible characters sa Old Testament. Di amo ini ang isa diri when they were defeated. Ano pagid? When they were stricken by poverty. Kung imol ka kag pigado ka, matiner ka pa sa sina nga duog. Kundi magwa ka kag mangita ka sang iba niya duog nga basi. Makatag ina sang kaayuhan sa imo. Madumduman pa naton si Naomi, kag ang iya nga bana, kag ang duwa nila kabataan nga lalaki. Pigado gid sa ila nga duog. Tinagwa siya, no? Kag amo atuman gani nga iya na sugata si Ruth, no? Ti amo ini ang isa sa mga rason. Kag ano pagid? Kag siguro ti kung matog na itong bala wanted ka, no? May krimen ka nga nahimo, kag ginalagas ka sa hustisya, so malagyo. Ti amo ini nga alaplaag, malagyo, malikaw, malayas ka.
kay ti ginapangita ka sa hustisya agud bayran mo ang krimen o kung sala nga gin himo nimo. O kung ayhan ang isa man dira nga wala kasing pangabuyan o kung wala kasang duta kasi una nga panahon niya ang duta ang importante. Kay dira sa duta maka pangabuhi ka, makapananom, kag maka sagod sa makasapatan, kag paagi sini magmuad ang imo nga pagpangabuhi. Now, kung aton nga usisaon, wala sang amo sini nga kahimtangan si Abraham, nga bangod sini, ti wala sa sisar nga may mo. Ginkontra sa sang iya nga mga himata, o kung utod niya, o kung ginalaga sa sang hustisya, o kung napirdi siya, o kung pigado siya, ti amo niya kailangan magwa na gid lang siya. Kaya amo na sigurong isa, o kung pinakaulihin niya, nga opsyon sa iya nga pagpangabuhi. Now, if we try to look up the scriptures, hindi amo ina ang sitwasyon ni Abraham. None was present in the life of Abraham in that particular time. Kaya kung ato niya nga lang taon gani sa pulong sa Ginoo, madamo siya. Tamaan kadako ang iya nga panimalay sa pagwa niya palang to. Sa Ur of Chaldees upod pang iya nga amay, kagang iya nga amay nga amo si Tera, napataya sa Haran, tunga-tunga palang sa ila nga pagpanglakaton. Kag madamo sila sa mga kasapatan. Kag may mga ulipon siya nga dala. So kung sa aton pa, wala na sang iban pa nga butang nga nakatulod sa kay Abraham nga maglakat kung hindi ang iya nga pagtuo. You know what? This is one of the many interesting points in the life of Abraham. Ang iya desisyon wala na base sa nakita niya, kung hindi sa nabatian niya sa Diyos. Kag ginakabig niya nga amo ini ang kabubuton sang Diyos para sa iya nga kabuhi. Kung kaisa kitaya, kay wala na kita sing iba niya opsyon, ti amo na lang ni. Kaya kung kaisa masalaan pa nato niya ang amo na lang ni, amo na ang desisyon sang Diyos. Hindi gali. Amo ni nga dapat gid naton andaman. Kay ini nga butang nakahatag ini sa aton sing dako nga leksyon na tuhoy sa kabuhi ni Abraham. Ti ano diri ang makita naton kag masapuan naton sa sini nga dinalan sa kasulatan. Una diri nga makita naton kag masapuan naton sa pulong sa Ginoo ang ini nga dinalan. Genesis chapter 12, 1, 2, and 3. 3 verses. Nagapakita ini sang paglaom ni Abraham nga napasad ini tanan-tanan sa promesa sang Dios nga gin hambal kag iya nga gin pahayag sa kay Abraham. Una diri promised land. Okay? May ginpromisa siya nga duog. Kung natahon naton bala ang ini nga dinalan sa kasulatan, tamaan gid ka-importante nga makita naton kung paano ang Ginoo nagapangikot sa kabuhi ni Abraham. Ano nga bala diri? Una, halin ka sa imo duta. Halin ka sa imo duta. Ang mga ginabal niya, ikadua, halin ka sa imo mga himata. Ikatatlo, halin ka sa imo nga balay or panimalay. Ambot na notaran nyo nga nagaamat-amat, gamay nga nagagamay, halin sa dako, sa imo nga duta, sa imo nga nasyon, sa imo nga banwa. Kaya hindi lamang sa imo nga banwa, kundi halin ka sa imo himata, sa imo kaprintihan. Kung sa atong subong, sa imo nga mga pakatlo, pakadua, pakaisa, ang mga ginambaldra. San Diyos sa kay Abraham, kag tapos halin ka sa imo balay. Okay? Sa balay sang imo amay. Nanotaran nyo na? Halin ka, hindi lamang sa imong banwa, kundi halin ka man sa imong himata. Kagalin ka man sa imugid nga balay. Ang mga ginambaldra, balay sang imo amay. Kag magadto ka sa duta nga akon ipakita sa imo.
So ano ang ginambal diri sang Dios? Promised land. He was called to leave his home and travel to an unknown land of which God would show him. Wala sa kabalo kundi ito. Wala man tagani kabalo kundi ingid asta lagaw ni Abraham sa iya pa nga panahon. Pero tungod sa iya pagtuo, ang ini nga promesa gintuhan niya, the promised land. Kagdugang pagidri kung aton niya usisaon ang ini nga dinalan, promised descendants. Kagimuon ko ikaw, gikan sa imo ang isa ka pungsod nga dako. Grabe no? Ambot kon pila na katuig nga nagapuyo si Abraham kag si Sarah. Kung madunduman pa ninyo si Sarah, hindi pa amo inangalan niya. Si Sarai ang una gid niya nga pangalan, tapos nangin Sarah. Kag kon aton nga usisaon sing maayo diri sa Genesis kapitulo 11 versikulo 27, no? Tubtob ini sa 32 makita naton diri gali nga si Sarah, no? Pagkaisa sila ni Abraham. Sa una nga panahon, ang ining kultura pahanugot ini tungod kay gamay pa ang mga katawan sa kalibutan, no? Kag suno sa sining dinalan sa kasulatan makita naton nga nagsaad ang Dios nga pila ka adlaw ang ila kabataan, ang ila kaliwatan ni Abraham kag ni Sarah mangin isa kadako nga pungsod. Hindi lang isa kadako nga pamilya, nga tribo, kun hindi isa kadako nga pungsod. Ti wala kita gid nakahangop sinisang maayo ayan sa panulukan ni Abraham. This may refer to physical descendants. Pero naibaluan naton na tungod sa pagtuo ni Abraham, nagatudlo ini sang ginatog naton spiritual descendants man. May ara man kita ginatawag nga physical Israel, kag may ara man kita ginatawag nga spiritual Israel. Kag amo ini ang kaliwatan ni Abraham. Amo ina makita naton sa pulong sa Ginoo kag ari pagidugang kag anong ginambal niya diri sa aton. Diri sa gyapon sa versikulo 2, kag pakamaayuhon ko ikaw, kag padakuon ko ang imo ngalan, kag mangin pagpakamayo ikaw. Kag ano pagid ang dugang niya diri sa versikulo 3, kag sa imo pakamayon ang tanan nga panimalay sang duta. Ti ang ini nga saad. This is a promised blessing. Hindi lang gali promised land, promised descendants, but promised blessing. And this is a universal blessing. Nga paagi sa kay Abraham, kag sa iya nga mga kaliwatan, tanan-tanan niya panimalay, sa bilog nga kalibutan, mapakamaayo. Kag ti naibaluan naton kung paano ini natabo. Ini tungod sa aton Ginoong Kristo nga napakamaayo ang bilog nga panimalay sa kalibutan. Kag naibaluan naton nga hindi nilang ini espirituhano niya pagpakamaayo, kundi physical man niya pagpakamaayo. Kay pila ka adlaw ang magahari isang bilog nga kalibutan, ang aton mismo Ginoong Hesukristo. So ini kun aton niya lang taon, kag usisaon sa pulong sa Ginoo, amo ining pagpakamaayo nga ginhatag sang Dios. Promesa nga ginhatag sang Dios. Kag ang ini promesa diri napasad ang paglaom ni Abraham. Aton ini pagatun-an sa madason kung paano ini nangin realidad sa kabuhi ni Abraham. Kagabay pa nga sa aton ni pagtuon subong, nakita naton kung ano ang bili sang imo kag ako niya paglaom.
nga napasad sa saad kag promesa nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon man. Kabay pang Ginoo magapakami sining pulong nga aton ginpamlandungan. Ini nga biyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.